Hi, mga papats, ako gali liwat si Joseph Bustillo Salmoret. Kung bago lang kamo sa channel ko, hindi nyo gid pagkalimti mag-like, comment, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button. Mga papats, kung brikan kamo gani sang miga nyo, kung migo nyo, ipag-move on na kamo, kay paano kamo nakakita sang tawo nga para sinyo, kung ang inyong atensyon ara man lang gyapon sa tawo nga nanakit sinyo? In another word, pag-move on, ari man lang ko gahulat-hulat sang tiyempo nga ako naman palanggaon mo. Hi, crush, kadako man kag katahom sa mata mo nga hindi mo makita ang effort kag pagpalangga nga ginahatag ko. In another word, masyado kamanhid sang tagipusoon mo. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana. Mga papats, mayo pa gani ang GC, naglapad kag nagbag-o. Te, ako ya, san-o pa magbag-o ang ginabatyag mo para maglapad-lapad man papel ko sa kabuhi mo? Kulang pa, hindi pa ba sapat? Inubos kong lahat. Panahon ko sa'yo, anong gagawin? Mga papats, kanami bala pamatian sang word nga palangga ta gid ka, halungan ta gid ka, pero ma-ending lang man gali sa word nga sorry, wala na ko simo gana. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam kong Mga papats, kadamo sang lugar nga nami lagawan. Kasadyahan, tanan imo na mabatyagan. Pero try man bala sulod sa akon dughan para ma-feel mo man ang pagpalangga kag paghalong nga ginadalok-dalok ko sa iban. Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig at nadarama ang puso. Wala ko bala kabalo kung anong ginabatyag ko, pero na-realize ko nga hindi ko naman gali kinahanglan piliton kaugalingon ko sa tawo nga may iba na nga gusto. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang. Subong nga tiyempo, laka ka na lang kakita sang tawo nga kung magpalangga, seryoso. Pero kung kabalo ka lang sang Facebook kag number ko, PM lang ko. Kay pabatyag ko gid simo ang forever nga ginahandom-handom mo. Ang sapat na, ikaw lang sapat na. Oh. Hi, mga papats, ma-shout out ko gali danay. Shout out kay Roxanne Agravante, Brian Alvarez, Kimi D, Joel Salvador, Winnie Recopilacion, Eileen Bayona, kag kay Miss Yamael. Salamat sa suporta, and sa gusto mong pa-shout out, comment down below. And God bless all. Salamat.